Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw kada sigla sa tiyempo naton, Biyernes na kitang presentation na petsa 4 sa bulan sang Pebrero tuig 2022. Aksyon Hotline. Aksyon ay tayhupon checking in, rami-ramihon talang kayas talang kita alas 9 karon nga aga bangod man sa sining Presidential Forum nga iga-cover dugay-dugay sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Importante ini kay para mabatian sa publiko ang mga presentasyon, mabatian sa publiko ang pila ka mga panindugan kag palayag sa mga opisyales naton or sa pila ka mga aspirant, no, ang mga papili, mga candidates sa pagkapangulo. No, hibaloon ta na karon ang ila sining mga panindugan, ang ila sining mga statement sa pila ka dalagko nga mga issues. Aksyon Hotline. Tubtob kita sa takna nga alas 9 lang karon nga aga bangod man sang sining coverage nga aton patigayunon. Aksyon Anong Hotline. pinagkamadaragko nga balita nga aton tutukan karon nga aga now ari ay ang mga drivers sa salakyan, ang mga nagabaniho sa mga pribado kag di pasay nga salakyan medyo hinay-hinay kamo kay karon nga aga kapin pa kun dira sa palibot no sang University of St. Lasal Bacolod. Now, ang UNOR isa ang University of St. Lasal dira ang venue sang ginapatigayon nga bar examination. Karon nga adlaw ini para sa may ara plano kon sa mga kuha sang examination para mangin bag-o nga mga abogado, no? I-check ko unang patrol kag ginabayan dito ni Action Eden Abuso but tidugay-dugay on special assignment siya, may special mission sa tutukan pero ipa-check ta ni karon bisa kapulisan kunano ining balita yaman nga may gingapos kuno no ina may allegation nga may isa ka babaeng gingapos nga i-check ta ni kunanong tabo ni man ano ning balita gid ni man kung nagdangat na nis pulis. Aksyon Hotline. Pero isa sang mga update man no nagahost ang Lasal karon iyang adlaw sa nasiling na naton sang 169 nagka mga bar takers kag tigudlak ni sa mga tagkuluha no, sang examination. Aksyon Hotline. Pero antes ko mag-proceed sa iban paginaton nga topiko, i-check tabi sa Action Eden Abuso kumusta ang sitwasyon dira sumong kalabanan sa mga korte diri sa bahin sang Hall of Justice. Karon iyang aga ang sarado bangod man sa sining ginapatigayon nga activity, no? Ang bar examination. Aksyon Hotline. Ano pa gid ang pila ka mga balita mga kaaksyon o kaso sang COVID-19 kuno ho sa Bacolod ginapaabot nga sa labot sa katapusan nga bahin sa bulan sa Pebrero posible nga maganubo. Aksyon Hotline. Kabay pa nga amo na ang matabo. Now, good news, provincial hospital sa siyudad sang Silay balik na sa normal nga operasyon. Aksyon Hotline. Tapos nga at least dutay na lang ang mga medical workers, mga doctors sa hospital, no, nagka-recover na amat-amat ang mga nagatrabaho dira nga mga medical workers. Importante ini. Basta hospital gani, kang magtatap sa mga pasyente, tikon ma-overwhelmed, kang ma-infectious COVID-19, hindi man na pwede nga sigiyon nila duty na, no? Kundi mauntat man. Amo ning reason nga at least
bangod sa sininggin na patigayon nga pag-isolate sa ila, recovered naman sila tanan halos. Action Hotline. Kag schedule sang vaccination sa national diagin pa isolo instead nga subong adlaw ni sa 7 naman Lunes. Now, diri sa aton sa Bacolod, dumadayon gid sa February 14. Pero i-check tabla karon ano pagid ang pila ka mga updates ni kag development kay kahapon na ni Secretary Duque. Tinano may mga assurance, may mga bulong kung bakuna nga ipadala diri sa aton. May ara na sang available nga vaccine for vaccination sa mga kabataan o ang pamangkot pagid atong ginapaabot nga benepisyo para iya sa mga medical workers na na to Secretary Duque namuno na kapon Dr. Chris Surungon sa iya personally o nahutik siya na. Action Hotline. Anong update siya na ba si namuno man sa mga local officials na diriya. Kaya ang probinsya sa Negros Occidental plano man nga mag-umpisa no sang pag-roll out sa sining bakuna para sa mga 5 to 11 years old. Ang update dito sa Metro Manila, may ara duha ka magginikanan nga nag-file sang temporary restraining order sa bahin sang korte. Action Hotline. Kabukusan maritali sa nabantayan diri sa aton sining nga panganagad pero nahon ko na nay pag-checkar kumusta ang palibot sang Lasal subong nga aga. Patrol reports. Let's have action. Eden Abuso kay ginabayan ni Antes magpadulong siya special mission karong nga aga. Action Eden. Good morning, Action Art. Sa tanan naton nga mga ka-action, ara dito karon ang atensyon ng mga kapulisan man sa BCPO ato mismo si Chief Operations ng BCPO Lieutenant Colonel Lester Liada, upod man ang Station 4 Commander Major Ricky Gohi na nagabantay dito sa premises ng Lasal kung doon isa ini sa venue sang bar exam subong nga adlaw Action Art first time in history na may damo nga mga venues ang bar exams naging patigayon bangod man sa sining pandemya Action Art. Dito sa Negros Occidental, ang University of St. Lasal ang isa sa napili na patigayon ng bar exam. Okay. Sa Oriental dito sa may Siliman University. Pero diri sa Negros Occidental, diri sa siyudad sa Bacolod, ang may law school naman di Action Art ang University of St. Lasal kag ang University of Negros Occidental Recoletos. So sa subong nga adlaw may 165 o 169 sa mga bar examinees ang nagkuha kasi pagsunod nila sa health protocol nagpaidalong ni sila sa rapid antigen testing Action Art bila pagsunod man sa pagsulundan na yung nahatag sa IATF sa Supreme Court sa Supreme Court and Bank Action Art. Amo nang kinalain sa mga examination subong either civil service examination kag iban pa nga mga examination kay tibangod sa COVID ni naglain man ang system bala kag ginapatuman nga mga protocol Action Eden. Correct Action Art. Say from the usual for Sunday sang barya. Before sa pre-pandemic, kung madumduman mo November, ang tawag mo kay 4 ka Domingo sa bulan sa Nobyembre ni ginapatigayon. Galing tungod sa pandemya, una ni schedule Action Art January 23 and 25 siniman nga tuig. Okay. O galing kay do kita isol man to tungod man sa pilaman sa mga confederation. So makwa subong sa exam amo ni nagdamo-damo tungod ang 2020 nag-graduate kag ang 2020 grad 2020 Action Art. 2020 to 2021 nag-graduate. Amo na sila ang nagkuha subong sa bar exam. So sa diri sa aton Linoar kag ang Lasal 169 sila. Kasi ang ilan ang gintrim down ni Action Art mo into 2 days lang, February 4 and February 6. Bali ang second day sa exam nila sa Domingo. Pero hambal ni actually na istorya natin si Dean Rosan Gonzaga sa ang Dean sang Lasal na law school. Kasi ang hambal niya dire covered man gyapon ang 8 sa mga bar subject important areas ng bar subject. Subong nga agad day 1 Action Art
Bali, Amo niya istorya mo siya, lano gwa sinigali man, online ini siya Action Eden, ang paghatag sa examination, lano ini? Yun sila sunar sa eskwelahan. Kaya mga... Makadtog sila sa venue, drag sila magkakwa examination, no? Correct. Oo, Okay. kaya mo niya ang reason man na yung required sila sa rapid antigen test results nila. Pero ang gusto ko may balawan, subong pasabol da magyan, why sang gin sira nga porsyon das nalan? Dito sa may siyak na part of Sunar, sila po sa Montelibano Drive, yung sira. Okay. So hindi na subong maagyan o kung may malabayan ka pangalain da? Kung dito sila handling sa may Chinese temple sa likod ng Sunar, hindi sila kalagpas din sa Sunar, kaya sirado. Oh, okay. Diligid sila dapat sa main road dito sa Tubang Lasal, Makaagi. Pero ito lang, alam mo na sa mga agi kay private cars lang laban lagi and wala man ginalabyan, gindala sa mga pampubliko ng mga salakyan. Okay. Hindi man masyado apektado with actionar. Pero sa bumaga, gali no, mga amo ni ang paon nilang exam, 18 questions ni mga taxation law, political law, and labor law, whole morning na sinart, 18 question, bali, constitute isa sang 30% sang resulta sang bar exam. Okay. Kapag kahapon, bilog na hapon, criminal law, 15 questions, makonstitute siya sang 15% sang ila grade. Kag sa second day, action art, whole morning, amuning civil law, kag ang commercial law, 18 questions, namin 30%. Kapag kahapon, amo ni siya ang mga legal ethics kag practical examination sa art. Daw dira ka guro sa ano to business? Ano to ganigina? Ang uso ko nga aga, political law, labor law, kag taxation law. Taxation law. Ang sa afternoon, Sa hapon, criminal law. criminal law. Sa negosyo, ito yan no, Miara, no? Amo, actually, Ang sa negosyo, amo siyang kaagay, dalalan din sa mga taxation. okay daw, amo ng expertise mo kung abogada ka tani, kini sa negosyo ka mo. Pero wala nga, dito sa 1+1 lang ba mo? Sige. Kaya noon the way ka na sa special mission mo? Alam, makapagpasa kami Ay, tigbriyan, talaga ako makalaga. Ate, sige, action na rin. Anyway, makuha lang kita mga update siya karon. Good luck sa tanan nga mga partakers. Karon niyang adlaw. Kag buwas, no? Hasta buwas ni? Hindi action art, bali, subo nga adlaw kag sa Domingo. Domingo. Sabado, buwas, wayanay. And then Sunday, that will be February 6. Yes, correct action art. Ay, sige. So, good luck sa tanan naton yung mga bar examinees sa subong adlaw, tugtog sa adlaw man sang Domingo. Balikan sa patron ang sa action nyo, action talaga sa mga action, din sa sa Pinas, labuton ka sa amon balita sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, ulat sa balita ulit sa action. Sa Bacolod, action na radyo. Action Hotline. Salamat kinaksyon na rin na boso ang mga nagalabay baladira kag planong mag-agi dras tupad sang Lasal kung nalin ka siling ni Action Eden sa porsyon nga balabay sa Lasal halin dras Chinese Temple meaning south to north direction ti hindi way gina-allow da no gina one way subong bangod man sa sining ginapatigayon nga examination para sa mga nagahandom nga mangin bago nga mga abogado. Action Hotline. Alas 8:23 na, dasig lang tiyempo, tadamo ko obligasyon, pero pagbalik ko karon bala kay Ari, standby ka mo diho kay very interesting maning nga balita. Pakaronan ko mga development sa pagbisitan Doke din, ni Secretary Doke, kag ang mga program maging launch nila, dapat sa primero, panitan, imo kung ako yung maglantaw, bala kay ang response na nga mapadasing ang bakuna, tani ini nga ma-idea sa itong tsimpo nga inang hawot-hawot pang numero sa nagapabakuna. Anay nga na surpass na sang mga lugar ya kundiin pang nga nagtaas ng numero sa vaccination drive. Ay, okay man na siya, wag kita ka-question okay man na kay at least may add-on nga mga initiative. Agod nga makompleto bakuna ang publiko. Pero, sus, anay nga nagdaming performance kung damo nang nabakunahan mo kaya nakadumdum kang mag-take initiative ang taga-DOH. Action Hotline. Inablang daw ka ulihi na haw, no?
dalayawon maningitikang pero sigud ay do kaulihin na kundi pa naglabot nga sobra na isa ka tuig ang mga pagpangbakuna dito piyak dumdum ang DOH ang pila ka mga initiative Action Hotline. amo man sa National Vaccination ang council o committee dapat temprano pa ni tani initiate ni para okay. Action Hotline. Pero galing obligasyon ko damo gid alas 8:24 pagbalik ta ano ting balita nga maging gapos man i-check ta lang na in short while pagbalik ta. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi pinagama't-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Punan ng mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon drama dari sa action si manager suportado dito tama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sunod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol
ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management. Nangyari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Ayos limitan ko lang anay, pasensya gid sa hindi kong malawagan karon kung ma-mentionar ang ila sining ngalan sa FB sa mga naga-monitor live kay limitado lang gid tiyempo tay no hatagan taligway na short while ang pag-cover naton pagtabid sa sining patigayonon nga presidential forum no iya inisang KBP dugay-dugaya no monitor lang kamo diri sa Action Radio Bacolod. Action Hotline! Now i-check ko lang karon na basi kon di taman may agaw karon nga aga kay actually ang party sa risk bakuna niya sa butika given naman namo pero ang gusto ko ibaluon kay Dr. Chris Surungon kinamuno niya kahapon nga daw ipamagkuton nito Secretary Doke kung natagan sa tiyempong makasugilanon sila kung ano nang update wala may mga supply kitang manog abot di no para sa pagbakuna sining mga 5 to 11 years old no galing kay may pending may nagfile sang TRO sa korte latuntay kung anong matabo na. By the way, nag-Gross Occidental, may ara naman sila mga plano nga patigayunon nga kuan sini, no? Patigayunon nga mga bakuna, i-check ta lang na kung anong latest negrosan Bacolod. Do halos tanan sumong willing naman no? Galing ang problema, limitado blas mong gamayin kuno ang output, ang resulta sa mga nagpa-pre-register o nagpa-rehistro para sa pagbakuna sa 5 to 11 years old. Now, kamo bi nanong paglantaw news ni no, sa vaccination, willing na kamo ipabakunahan yun ang inyo sining mga kabataan. Diba? May willing na ang publiko, mabato na nato ni, pero ang mga parents siguro nga fully vaccinated nga nagpabakuna, di man ni sila magpabakuna sa kabataan nila Kung why si Doc Chris i-vice na lang LCD, liyog lang kay para nga magkabulyada ko, damo pagita to yung obligasyon, no? May nga gadira kay Estrella Margallo Tafalya, no? Why pato ang sinigaran ko kuning balita nga check sa patrol karon na lang niya. Kay ang hepe nila gusto ko tani baluon ni kay sa sining special mission karon nga balita ni Action Edin Abuso. Pero pakaronan ta lang ni kon di ta may ngagaw kay on the way pa lang to no nga aton sining patrol. Anyway, ma-check si Doc Chris, si Vice Mayor. I-check ko lang si Vice B kay kahapon ambot ng tagan sa tsansa. Nakaistorya sila kay Secretary Doke after sang activity dira sa may
Ayala Mall. Online sa hotline. Vice, may aga. Hello, Vice, may aga. Agad sa imo listeners to. Sir, salamat gi sa time. Now, interesado lang ko bala mag-check kay kapon kundi after sa tong activity which nakita man nato ang iyong presensya dito sa Ayala. Vice, aside from the gina-expect nato no nga pagpatuman na okon vaccination drive para sa mga minors nga 5 to 11 years old, may ara na palayagikan dito sa duwa ka mga matagas nga opisyal, vaccination sa kag DOH Secretary, parti sa supply sang bakuna nga gamiton di sa aton kung saan o mag-aabot ni Vice? Well, Action Art, wala kita naka-attend yesterday. But as I understand, ang rollout ng vaccination sa 11 to 5, yung postpone nila, no? Oo. Sa next week. Next week, Monday, dito Because sa national. Wala kabot ang supply. And that ang ilang kick-off dito sa NCR. So as to sa aton diri sa Western Visayas, especially sa Bacolod and Negros, wala pa advice Action Art. Okay. Why pa no? Pero ang Bacolod to 14 ang ambal ni Ma'am M ang target? Come again, Action Art? Ang Bacolod daw 14 ang target nga magbakuna? Kung ara na ang supply, then ready na kita. Aha. Yes. Pero Vice, ano man, sa inyo monitoring, may possibility gin man nga pag-abot sang katapusan nga parts of February, mag-us-us ning kaso ta? In fact, for the next panabla, 2-3 days na, na cases pa. Okay. So we are expecting na by the end of the month, naka-below 100 na siya mo. Mm-hmm. So, nauli-uli kita dibutay. Ang NCR gani nag-level 2 na eh. Mm-hmm. Nagsuli, no? Okay. Kita level 3 and level 2. Mm-hmm. Nga ang level 2, wala gina-require sa RT-PCR. Isa na siya ka-issue nga dapat tunan. Okay. Siyang naton, no? E kung ang aton protocol or ang practice, kung ano po cases mo, wala na gina-require RT-PCR eh. Like magpa-Manila kita, simple kwan lang. Yung mga requirements, subong nagsuli, but still gina-require pagyapon RT-PCR or subong may ara na kita rapid antigen test. Okay. Na requirement. So, lantaw ko gani ni bakit ang sa news na nakitantang NCR level 1 na by the end of the month. Okay. So damo kita tunan nga ibang nga nasyon Action Art wala na requirements yan. Yung treat na nila ni ang COVID nga ordinary flu. Gani sa Denmark why na gani itong face mask kila yung gina-require ang gobyerno nila mo para sa publiko. Correct, Action Art. Kasi ang kita dito, kita sa Bacolod, sobra na 130% yung kwanta eh, vaccinated. So, protektado na kita. Okay. Galing hindi lang yapon magatag kumpiyansa? Hindi Action Art. Kag ang wala pa da ka pa-vaccine kita ang qualified na magpa-booster, pa-booster din. Anyway, Vice, salamat gid sa time ma-update lang ko dugang karon kung sa udtong mga balitaan naton. Salamat gid Vice. Yes, Action Art. More power dira kag mga agaliwat sa inutag salamat kay Sir. Salamat gid. Check ka lang na karon kay Dr. Chris kay kung bala may mga na pamangkot sila kapon kay Secretary Duque. Kung lang ginangulat-ulat nga may ara man tani sang dugang sa mga
frontliners kiniho nga mo ning nagabaka-baka pang budlay tatap alin sa pasyente sa COVID ang mga vaccinators nga mga medical workers bla no kundi dapat may ara to sila sang batunon nga mga incentives nga daw mo ning gina singgitan nila nga daw gid mahatag tiambot ano mayong balita nga dala sa ni Secretary Duque kapon aber checkeron tara na karon sod to Action Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kang mamposlanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako rin si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Wain ta may mo sini, wain na ta tiyempo kay matabid kita na binugay sa aton DZRH dito sa Manila Broadcasting Company, especially sa Presidential Candidates Forum mga kaksyon. Pabilin ko lang sa inyo Dr. Alfred Spearmangosteen Capsule and Tinga Combination, payugid sa inyo lawas, makabuligid para nga mangin mabakod kita. Aksyon nagtayhupon saying thank you for joining the show. Mga kaaksyon din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Go!